cellphone dira inyo greetings sa gihapon ari nga itong text hotline 0963 7570874. Again, 0963-7570874. Kag sa ito naman, FB Live, may ara kita dira chat room, go na. Okay, ang pagpangamusta ni Tita Wilma sa inyo, syempre, kamustang aton sinipaniaga, umalin ka inasang aga, do manami kay medyo mahuluhan dong ang kalibutan, di ba la? May ara iyang part nga mahuluhan dong ang kalibutan, medyo magulugal umon, pero gakalit awisik ang talithi, ana, sa inyo dira iya lugar. Ano masanag si Haring Adlaw? O kung mag-umguuman ang kalangitan pareho diri sa amon sa Dakbanwag sang Bacolod. Sa tabok dagat dira sa Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, yes, sa bugos nga isla sang Panay, dira man sa may Masbate, kag sa Palawan, and of course dira sa pila ka bahin sang Romblon, especially sa Kahidyukan. No, Kahidyukan, insakto na, Kahidyukan Romblon. Mayong hapon dira sa inyo. Kag masiling lang gid naton ba ho magahod na gid man ang palibot naton tungod sa masandukot na ang kampanyahan ay para sa iton sini mga nagapapili sa mga lokal nga mga posisyon, kag syempre may ginasuportahan man nga mga national candidate ang aton sini mga kauturan. Magluwas sa gahod iya sa nagalibot nagari-korida nga mga salakyan, mga kauturan naton very busy man sa pagpanulod-sulod, no? Sa mga pinanagkin nga wala malabutan before, subong niya malabot sa aton mga politiko. Ti kundiin agani ang grupo about didto man nagadugok ang mga tao. So extra careful lang gid sa gihapon, no? Aton gihapon pagpahinumdum sa inyo, kinanglan himuon gid naton ina kay ina tanan para gid sa aton kaayuhan kag kaluwasan. Hindi lang nila, hindi lang aton, kundi aton gid tanan na gani hinay-hinay lang tungod ara lang ya si Hari nga ara lang ya ang pandemic ang COVID-19. So extra careful sa gihapon kita na. Dugay-dugay mabasa si Tita Wilma sang sulat and then ang atong tag sa ka-horoscope, pero hindi man naton pagkalipatan anay mga produkto sang Dr. Alfred. Syempre, basta produkto sang Dr. Alfred. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sa paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo. Okay, sa mga naka-online nato na dire ang mga palangga ang mga tagpalamati. Hello, good afternoon lang dira sa inyo. Ano, kamusta lang dira? Ara si Ma'am Bella Rindon, good PM Tawelms. Monitor lang kami diri from Victorias. Yes, sa mga taga Victorias dira, maayong hapon lang sa inyo tanan. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Gemma Boris Amar. Gemma Boris Amar on her birthday today. Thanks a lot. Stay safe always. God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. More power to ARB. Likewise, Ma'am Elizabeth Gamala. Salamat gid na. Kag, yes sir, Meleli Uligo, thumbs up na siya. No? Yes sir, good afternoon lang. Kasi Ma'am Marjorie Wardman, hi Tita Wilma, good evening or afternoon. Yes ma'am, para sa atong tanan. Yes, thank you gid sa mga flowers nga ginasend mo, kag sa kiss nga ginsend mo kay Tita Wilma. Yes Ma'am Marjorie Ward, thank you so much. Tamyaw lang Ma'am Wilma, kamayong hapon sa imo, kag kay Ma'am Vanessa Star, kay kag Doc Matt Mayo, kay Jinky Dialagdon, kag Noel Amar, kag syempre kay Sir Alex Montesa. Ina nga pagpanamyaw naghalin kay Sir Meleli Oligo. Na Tia Kim Eriman, good afternoon. Hello to good afternoon. Yes, salamat man inday cutie pie. Ay raman si Ma'am Ana Sinoro. Ma'am, mayong hapon lang dira. Salamat gid ha. Live sa 3.0, no version. MM's Bunny Cafe, Kalayaan Highway, Dormitel, Araneta Street, Barangay Tangub. Watching sa ARB 24/7. Salamat gid Sir Meleli. Like dan and sharing na kuno sa ARB. Na? Sa Sinoro, Pilar, Sinoro family, Pilar family, ga-monitor gid diri sa La Carlota, gapamati sa Radyo Galantaw pa live. Di wow, mama ka na bala. Thank you gid mama. Kay Sir Rufino Ergabino, yes, siling action Wilma, I am watching. Na. Thank you, good sir. Good PM man sa imo. Mga pita ma'am, salamat good sir. Na. Thank you, good sir. Nasa imo imbitasyon nga pagpangapi. Na. Okay lang na, kaari lang di si Tita Wilma.
Okay. Relax lang, anay ka mo da. Balikan talang kamo karon naman dugay-dugay. Ha? Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga Pas 12 na Action na Radio Philippine Standard Time. Yes, mayong hapon dira kay Miss Jane Heldori Candido sa Sumag. Ara sila Nanay Pert, na? Pod sila ni Nanay Pert nga naga-upod man, ga-monitor sa This Is My Life, no? Kay Alma Gonzales Posisyon sa imo mayong hapon man. Kagara man si Tuto Dennis Richard Tibor. Roma, good afternoon. Kamusta ikaw, Tuto Dennis? Long time no here. Pero sa gihapon, kabalo kita nga full of energy ini ang klase sang bata. Puwerte ni siya yung adaan, ha? Tuto Dennis, thank you. Gid sa itong text hotline, dali lang gid pasiplatan ni Tita Wilma. Tita Welly, ug lang ko greet sa family Abadilla. Si Tito ko Roderick Rosa Janine Gali. Si Tito niya Roderick Rosa. Si Janine Gali sang Himamaylan. 0376. May damogin nga salamat. Tita, mayong hapon sa imo kay sa tanan nga naga-monitor sa Action Radio. Nagapamati gid kami. Tita, sila ni Boy Tigas kag Carding Baso from Moises Padilla, 6167. Madamo gid nga salamat mayong hapon man, ha? Tita Wilma, palihog tamyaw sa Escapalao family kay Tutong kag Lawrence Escapalao, kay Mercy kag Nemia. Madamo gid nga salamat. Halin kay Mimis ang kilometrahe 14 Bagos City, 3044. Madamo man nga salamat kag maayong hapon. Leo Idgan, sang Ilog Negros Occidental, Kalubang Farmers Cluster Association. Okay, magkaugaw all the 10 hours moving one place to another place. Yeah! O, 79619, mayong hapon lang dira. Kagawas. Gali, ara man si Inday Chilin nga nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon, Inday Chilin and family. Histusani. Mayong hapon lang dira sa inyo. Okay, relax si Tito Wilma magabasa sa nga itong sulat sa siniiyang nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwata, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang itong pagabasahon nga sulat sa sininga hapon. Ari lang di siya sa Bacolod, no? From Bacolod City, kag siya amo si Rodrigo. Totoo, dyan nga ngalan, si Rodrigo. Kag
Kag ang minsay ni Rodrigo sa This Is My Life, nagasiling. Dear Tita Wilma, ako gali si Rodrigo. Tuod ko ni nga ngalan, taga Bacolod lang gid ako. Ang ako naman ipasakop sa This Is My Life sang Action Radio. Natungod ini sa akon pagkatawo. Kabalo ikaw sang una, sang gamay pa ako, puwerte, permi nila ako ginasunlog, ilabi na sang mga kahampang ko. Siling nila ako kuno, ginpulot lang gid sa basurahan sang akon mga ginikanan. Sang tion nga ato hindi ko pa maintindihan ang buot nila silingon, kay bata pa ang pensar ko. Pero tungod sa kainit ko, permiman ko, makakita away tungod lang sina. Kay nagakapikon man ko. Sang nag-teenager na ko, naintindihan ko na. Nabalaan ko na ang buot silingon sini. Isa lang gali ako kaadoptibo kag indi tuod-tuod nga bata. Tita Wilma, subong may asawa na ako kag may 3 kabilog nga bata. Sang nabalaan ko nga adoptibo lang ako, ginistorya ko ang akon, ginakilala nga ginikanan. Ginako nila sa akon, nga hindi nila ko tuod nga bata. Ako, bata sa pagkadalaga, sang abyan sang akon iloy nga napatay, matapos ako ginbata. Abi mo, Tita Wilma, tama kaayo kag ka mga buot sang ginakhabig ko nga matudtuod nga ginikanan. Gani, nagbatyag man ako sang pagsunggod. Wala ako nagtanom sang kaakig sa ila. Dapat tani ginpadako nila ako nga nakabalo ko sang kamatuoran sang akon ginhalinan kag kunsin ugid ako. Pero, ara na, naka-move on man ko, kag nabaton ko. May ara ko gani classmates sang una, Tita Wilma, nga nag-suicide kid. Matapos nga nabalaan niya nga adoptibo lang gali siya. Ako nagapasalamat gid sa Dios. Kag wala gid nagsulod sa pensar ko ang pagpanginmatay. Abi mo nakatapos ako sa akon kurso tungod sa bulig sang akon ginikanan nga mga ginakilala ko gid nga tuod-tuod gid. Ginpatapos nila ako sa sang civil engineering. Manugkuha pagani ko board bisan may asawa nako kag kabataan, ara sila gyapon nga nagasuporta sa amon. Hasta subong ginatan-aw ko gid nga isa kadako nga utang nga kabalaslan ang tanan sa ila. Palangga Manila ang akon asawa kag akon 3 ka bata. Ina lang titawe ang akon sulat sa This Is My Life. Salamat gid sa pagbasa, Rodrigo. Okay, nabatian nato ng sulat nga ginapadala iya sa aton sang isa ka nagahingalan. Hindi hingalan, tawi kay tuod nga ngalan gid si Rodrigo, na? Kabalo kita ara sila subong nga pamati upod sang iya asawa, na? Sa inyo maayong hapon kag madamo gid nga salamat. Salamat, Rodrigo, at nga ginpaambit mo man sa amon ang imo kabuhi kag nagadayaw kita sa imo, na nagadayaw kita sang imo ginpakita nga kaisog kag kaayo man nga tawo sa pagbaton
sang kamatuoran sang imo pagkatao. Husto ka sa paghambal na. Husto ka sa paghambal nga hindi ka dapat magsunggod na hindi lang ikaw kundi iban pa nga mga kabataan. Hindi dapat magsunggod ang bisan sinuman kung mahibaluan nila ang kamatuoran nga hindi gali sila tuod-tuod nga bata sang ila na muklatan nga ginikanan. Swerte mo. Toto Rodrigo, no? Swerte gid ikaw. Kag swerte man ang mga pareho mo. Tungod nga, hindi lang niya masiling basta lang ginbata ka sang iloy mo na okay na. Pero sa inyo, imuti, may rason na. May rason kung nga ginadoptar nila ikaw. Kag maswerte ka, nga ginkabig ka nila, nga anak nila sa unod kag dugo. Kadamo dira sang mga naadoptar nga mga kabataan nga once gani tuod sakto na, nga once gani mabalaan nila nga hindi sila tuod nga kabataan nagarebelde sila, no? Kag kun kaisa kun tan-aw naton hindi man naton ina mabasol sa ila. Ang ila sinipagrebelde, kung nga nagarebelde sila, kay daw para sa ila, daw ginsikway sila, ginabandonar sila, sang ila matudtod nga ginikanan, hindi sila mabaton nga mangin anak, so ginpanghatag sila, ginpaadoptar sila. Daw hindi na nila mabaton, hindi sila kapasangkad sang ila pamansaron. That's why nga, ang makasulod sa ila pensar ang pagpanginmatay na. Pero wala sila kabalo nga kun nga nagakatabuin na sa aton kabuhi tungod na hibaluan sang Dios nga masarangan naton sa pagatubang inatanan. Galing lang hindi kulang kita sa pagpasangkad sa aton paminsaron sa pagbaton sa pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi. Mula na edong dumon taya, Toto Rodrigo, ano man ang ginhalinan mo, ano man ang pagkatawo mo, tanan kita nga nagakabuhi sa kalibutan, may ara kita tagsa-tagsa kamisyon, kag may purpose ang Ginoo. Kun nga amo sina ang naabtan mo sa kabuhi mo. Kun nga amo sina ang inagihan mo sa kabuhi. May ending ina sa ulihi, kun nga may rason kun nga natabuina. Dapat gani ni mga kabataan nga ginpalangga sang hindi nila tuod nga mga ginikanan, ginbatiti, kag ginatipan, ginpaeskwela, magpasalamat pa sila, di ba? Kay nga ginkabig kamo nga kabataan sinang mga makabi natong foster parents, di ba? Nga sa tion nga amo na mo kung pabayaan abandonahon ka sang kaugalingon mo nga ginikanan, pabayaan ka, bayaan ka, nagaliho-liho ka, wala sang may nagatipan sa imo, wala sang nagapabatsyag sa imo sang ginatawag pag-angga, kag wala sang may mapaeskwela sa imo. Pero inang may mga namuklatan nga ginikanan, nga bisan hindi ninyo ginikanan, apang ginpabatsyag nila ang kaimportante ninyo sa kalibutan, kag ginpalangga kamo bilang ila matuod nga mga anak. Magpasalamat kamo sa ila sang dako. Magpasalamat kamo sa ila sang dako, kag magpasalamat man kamo sa mahal nga Dios. Nga sa pihak nga hindi kamo matudtuon nga unod kag dugo sang inyo namuklatan nga ginikanan, apang daw halos palang sobra pa na sa matudtuon nga ginikanan ang inyo sininga nasalapuan. Muna siling naton bala kung ano man ang aton kabuhi, kag kung ano ang banas nga aton ginausoy, dapat kinahanglan magpasalamat kita, kag hibaluon naton kung anong katuyuan naton diri sa kalibutan, magpaninguha kita, kag hibaluon man naton kung anong aton misyon, kag magpaninguha kita nga makahimo man sa mga kaayuhan sa aton isig kapareho. Hindi kita maghimo sa mga malain nga makabutang sa kalautan sang iban nga mga katawhan. Importante lang gin nga bilang tao, bilang tinuga, tandaan naton kinahanglan may ara gid kita balatyagon sa ginatawag nga may Dios ang kalibutan.
Dumdumon ginaton nga kun wala kita gintugas ang Dios diri sa kalibutan, wala naton ini makitaan kag wala naton ini maexperyensyahan. Di ba la? So, masakit man ang imo inagihan, challenging man ang imo inagihan, malipayon ka gina-enjoy mo man ang imo eksperyensya, ina mga pagbuot sang pagbuot ina iya sang kalangitan, pagbuot ina sa mahal nga Dios. Pero kinahanglan hindi mo man pag-abusuhan ang mga maayo nga ginahatag sa imo. Kinahanglan halungan mo man kag ikaw man mismo kinahanglan ang maghalong gid. So, sa imo, para sa imo man pamilya, palanggaas ang maayo ang imo asawa, at ipanakag palanggaaman ang imo kabataan, kag ipabatyag sa ila ang matuod-tuod nga balatyagon sang ginikanan sa ila anak. Kay amo inang kulang sa imo, nga wala, nga not necessarily nga kulang kay maayong namuklatan mo nga ginikanan, nga ang kulang sa imo nga wala mo nabatyagan ang pagpalangga kag pag-atipan sang imo gid matuod-tuod nga ginikanan sa dugo kag sa unod ang buot silingon ni Tita Wilma. Silingani ni Ma'am Marjorie Wardo, Senior Rodrigo, you are not alone. Na amo gani Ma'am Silingya diri ang iban kuno hindi makabaton nga amo na ang ila pagkatawo, may ara sa gani kuno classmates ang una nga nag-suicide pagkabaluya nga adoptibo man siya na pero to siya wagi siya kaluwas di ba? Silinga mo na amin sakto na iya hambal ni Ma'am Marjorie Ward nga you are not alone. Na madamo ang pareho sa imo. I know how you feel. There are confusions in your mind, but you are blessed enough to have adopted parents, though, and I know God has a plan for you, and be thankful. Agree gid ko da sa ginhambal ni Ma'am Marjorie Ward kay tuod ina. Di ba la? Or self-lure, good afternoon lang dira sa imo. Amo na siling naton diri sa kalibutan, tagsa-tagsa kadalan, ang aton ginausoy nga dalan, lain-lain. Lain-lain, magkatuhay ang aton sini mga gina-eksperyensya nga dapat kita magpakabakod man kag preparado sa pag-atubang sang tanan. O gani ako Tita Wilma, may bata ako ginkuha, pakaisa ko sa London, pero bata may buot na. Ginasugiran nga ako nanay niya, pero happy siya kay nami, ansakto na kay mami niya, happy siya kay mami niya, kay tungod pa lang ga siya, pero bisan subong ga-advise ako, gapamati siya. Kita mo na, Toto Rodrigo, pasalamat gid kita iya. Nang Becky, Piamonte, mayong hapon lang da, gaupod man subong sa aton sa siniiya nga hapon. Agree gid ko action Tita Wilma sa mga advices mo sa sender True Gid. Kag syempre, napasalamatan kag gina-appreciate ko ginayang inyo sini nga mga opinion, no? Kag abi sa atong text hotline, ako gani Tita Wilma, wala man ko sa mga ginikanan ko, buena siya kay may kurso siya na sikurit ni Sang Lumbia, Sang Lumbia Ibi Magalona, I think. No? Salamat gid sa imo. Kurit, no? 6353. Salamat. Swerte ka gani kung tuod Tuto Rodrigo. Siya ya hindi. Pero okay lang sa iya, na di buenas kuno siling ya. Kamay kurso pa ya ikaw. Good PM tawe sa sender. Magpasalamat ka nga mga maayo nga tawo ang nagpadako sa imo. Batunon mo ang tanan. Nga ikaw adopted lang, so what? Ano kung adopted ka? Wala na yasang malain dira. Importante, ginpadako ka sang maayo kag nakatapos ka sa pag-eskwela. Pasalamat sila dali lang. Pasalamat sila to kay ginkabig kanila nga anak. God bless Vmar ni Galisang La Carlota. Thanks gid Vmar 1780. Ma-inspired kapag gid sang ila sina ginapanghambal Toto Rodrigo, no? Sakto gid man
ti ano kon adoptibo lang ko, pareho mo lang aton kabuhi sa kalibutan. Di bala? Ang importante, matarong kaya. Mulang na bala, matarong kaya. Mayong hapon tawi tamyaw ko lang taga-Kawayan. Sa family Daza kay Jolex Monteclaro, sa family Matula kay Ibanez, nagapamati gid from JL 8253. Salamat gid sa imo. Kag Eileen Rojo, good afternoon. Always gid kami ga-monitor sa agisan tamyaw ko si Mama Rakding kag Papa Tony Gabadan. Salamat gid Tita We. Salamat gid Inday Eileen Rojo ana. Kag kay Juvie Monares, mayong hapon ara ka man dira. Ay ara man si Tutoy Jory ni Pomoseno. Madamo gid nga salamat sa inyo ana. Inday let's Cativir, good afternoon. Kag mayong hapon lang da Tita Wilma, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga, kag sa tanan man nga bat 78 sang Bata National High School. Salamat Tita We, Antonio Beronio and family. Good PM tawi kinahanglan put God sa tunga sang ila pagpangabuhi. Blessing na iya nga naka-foster parent siya. Kaangay sina. Yes, maswerte siya. Okay, gina. Di bala? Diding alohamiento, salamat man. Magyong hapon lang da. Na sila nga, agasugpon pa si Mama Marjorie. Niya, Tita Wilms, Tita Wilma, I know a lot in real life about adopted children. And later, in life, they were successful and happy in life. Yes, ma'am, kadamo. May kilala gani kita nga may kwarta sila yan mo, no? May kwarta sila magaranon, ginman siya. Tapos hindi na etikal, tuod na siya ya. Kaya ginapa-eskwela ya ang iya mga adopted children, kay babae kag lalaki. Ara na sila gistar sa isa kadakong subdivision diri sa Bacolod, no? Ari diri somewhere in north, no? Diri sa Northing Bayan sang Bacolod. Nahimuin ang mga scholars, ang mga kabataan kag yes ara na sa iya balay tanan ga estar. Iya na tanan natudluan niya na tanan. Single lang na siya. Nasubong may edad naman siya. Umugan hambal ni Ma'am Ana Sinoro, why kung adopted ka, blessed ka, hindi ka magkalipat, mag-pray kang magpasalamat. Okay, Ma'am Ana, thank you, Gian. Abi thankful sa ginatag ni Lord sa imo, Toto Rodrigo. Okay, enough na laanay, ha? Relax lang, kay balikan lang kamo ni Tita Wilma, dugay-dugay pagkatapos ni. Life Extension Vitamin D3. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya ginagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue. Mayong hapon lang dira. Kay Inday Norma, mayong hapon lang da. Kay Inday Norma Rosales, kag kay Inday Grace. O, sa inyo dira mayong hapon lang gid. Syempre, alas 2:43 na. Gani, kinahanglan may naton ang magbasa na sa mga zodiac sign para sa ang tuntag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw. Ay, Rayna, kabayaw, alin soring? Alin soring, mayong hapon lang kuno sa tanan. Bisan hindi kami katanaw live, pero always gid kami ga-monitor via radio. From sign on to sign off, damo kami di ga-monitor sa agisan. Aileen Rojo, salamat man. Kay Emeline Maroma, salamat gid. Silinge Tita Wilma, palihog man tamyaw sa bana ko gapamati subong si Jonathan Lopez sang Antipolo Pontevedra, Negros Occidental. Okay. Antes kita mag-horoscope man, syempre, karon na lang na Tita Wilma. Ma-horoscope kita anay, kay ginahulat nilang ilatag sa ka-zodiac sign. Para karon nga adlaw Miyerkules, Abril 27, tubtob. Abril 27 tuig 2022. Hello! Unahon na ito ng zodiac sign nga Taurus. No? Ang mga Taurus, amoy ni mga natao, Abril 20 to Mayo 20. Yes, Taurian. Pabayi lang da. No? Pabayi ang Tito Wilma? Pabayi dira ang sinuman nga nagapakita sang ila pagdayaw sa imo. Na
kung nagapakita man sa pagkomento sa imo, apabay, ilang da sila. Abi mo, ang pagsugid-sugid sang sobra, bala? Kanang, yes, kabalo ka naman kung anong bot silingon na sobra-sobra nga tikaltik naton kung kaisa na makahatag ina sang kahuyanan. So, hinay-hinay sa pagpabutyag. Ang mga Taurus, 6, 18, 26, kag 37, mga maswating ang numero, green is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, kung may nabatsyagan ikaw nga masakit sa lawas mo, kung may ara gid man madula ina. Kag subong adlaw pasugti man ang kaugalingon mo nga maka-travel sa iban nga lugar para ikaw makapaliwa-liwa man. Yes, mga Gemini, mga maswati nga numero 4, 27, 24 kag 36. Orange is your lucky color. Trexie, Ebuseo, salamat man. Aba kahingabot sa Ma'am Virgie Olpinda, salamat, nakahingabot gid ko ba. More power, Tito We, and God bless you. In the Virgie Olpinda kag sa mga friends niya, dira mayong hapon. Okay, Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, pasugti, no? Pasugti nga manginhilway sa anuman nga trabaho, nga manginhilway sa kung anuman nga ginahimo ang imo pinalangga na. Kay nga ang pagpaumod kag ang pagpasugot na kung ginabaliwala ano gani away man kung kisa kay gapangabay man lang mo. Pero kung ikaw maalwan para sa iya, balik sina sa imo pagpalangga man. 3, 15, 19, kag 38, mga maswati nga numero, red is your lucky color. Yes, Joshua Christopher Bellas, mayong hapon man. Kay Leo, sa mga Leo naman, ang mga Leo ni tao Hulyo 23, tubtob Agosto 22, kipot-kipotang imo mga kamot sa paggastos ang kwarta mo, bisan may ara pa, hugtaan ay. Tungod isa sa mga inadlaw nga mag-aabot, sigurado may pagagastuhan ikaw nga tama ka importante nga bagay. Leo, maswati nga mga numero 17, 24, 39, kag 42. Sky blue is your lucky color. Ang mga Virgo naman, ang mga Virgo na tao Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ko sa imo Virgo, kinahanglan i-enjoy mo, no? I-enjoy mo ang katahom sang imo kadalagan nga maangkon. Kung ano man sa diin man ikaw nga field mangin successful, i-enjoy mo gid ina, no? Amat man ikaw nga makilala sa kung ano nga field ikaw na belong, no? Kung ano man ang imo profession, kung ano man ang imo trabaho. Maswati mo nga mga numero 4, 13, 30, kag 41, tangerine is your lucky color. Yes, sa mga Libre naman, ang mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, Libra, ang inyo sini nga mga horoscope, nagasiling iya, hindi ka maghimo anay sang desisyon suno sa imo nga horoscope kung hindi ka sigurado sa kaugalingon mo, na hindi ka magdali, hindi ka magdali ilabi na gid kun natungod ina sa isa ka importante nga bagay. Relax Just 26, 33 kag 40 mga maswati nga numero, violet is your lucky color. Una pa lang ina nga bahin sa mga zodiac sign para man sa iton horoscope karon nga adlaw, relax. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Ang Dr. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po may tumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan. Kadasig man sang eton sini oras alas 2:58 na pero tawi at tapuson tang nabili naton nga zodiac sign para sa eton horoscope karon iya nga adlaw. Di na kita ara na kita sa Scorpio. Ang mga Scorpio, nitawag Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. May posibilidad duwang nagapangaluyag sa imo dira sa mga single ini nga mga babae no sa mga Scorpio na posible ang duha nga nagapangaluyag nga ina sa imo papilion ikaw kung sinong pilion mo. Kag yes, may posibilidad ang marriage proposal this year para sa mga singles nga mga Scorpio. Mansuwati nga mga numero 2, 16, 30 kag 42, white is your lucky color.
Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Yan, Sagittarian, ano man nga balita ang mabaton mo karon nga adlaw. Hindi pagpasugti, kag hindi gid pagpahanuguti nga makaapekto sa kaugalingon mo. Problema marisolbar ina. Gani, relax. 4-18, 24 kag 35, mga maswerte nga mga numero, Macron. Macron or Maroon? Na, sala lang na sila. Maroon, Sagittarius. Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Kung may mga bagay ikaw nga ginadudahan sa imo palangga, ha, Capricornian, para makasiguro ka sa gusto mong mahibaluan, abi istoryaha siya sa maayo nga paagi. 9, 16, 24 kag 39, mga maswerte nga numero, peach is your lucky color. Ang mga Aquarius naman, yes, Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Ang pagkamaalwan kag pagkamadidumdumon, amuin ang mangin rason para mangin malapit ang balatyagon. Mangin malapit ang balatyagon sang tao nga may ginatago nga pagpalangga sa iyo. 4, 16, 27 kag 31, mga maswerte nga numero ka Aquarius. Brown is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto alas 3, ay tunanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Aray na kita sa Pisces, sa mga Pisces. Yes, Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20, inyo horoscope nagasiling, hindi kinahanglan nga mangin magasto ikaw, maggarbo ikaw para masiguro mo lang ang mayong impresyon sa imo, isig ka pareho sa imo. Abi baguhaman ang hindi nami, mga batasan suno sa imo horoscope. Pisces 11, 23, 39, kag 40, mga maswerte nga numero, pink is your lucky color. Ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Ay Aries, likawan mo nga mangin sakit ikaw sang ulo sang imo isig ka pareho, ha? Ay hindi mo pagpasugtan nga mainit sila sa imo, nga mainit ina mga tao sa palibot mo. Be good. Kun kapoy magpahuway, Aries. 9, 16, 25 kag 40, mga maswerte nga numero, gray is your lucky color. Nabatian naton tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw, Miyerkules, Abril 27, tuig 2022. Buwas Abril 28, tuig 2022. So advance na nga daan na advance congratulations and best wishes kay Inday Ann, kay Inday Ann Defensor, kag kay Christopher Noble. Buwas na si Inday Ann, mangin misis, mama na gid si Inday Ann, kag buwas ang iya pagtambi palad kay Christopher Noble. Alas 2 ang hapon. Sa imo Inday Ann, ha, good luck sa panibag-o iya nga kabuhi nga imo man pagausuyon. Pero galing wala na si Tita Wilma panahon. Julie Militado Patrimonio. Okay, nga ito naman Bible verse.
of the day nga mabilin sa inyo halin sa 1 Timothy chapter 4 verse 12. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. I can't say goodbye. Buwas na naman mga palanggan naton nga mga tagpalamati magdamogin nga salamat. Stand by sa may taong nga drama, mensahe sang paghigugma. Pasensya sa wala malabutan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang inyong mabatian